balita, subong na nga adlaw, mag-aabot diri sa Pilipinas ang 24 ka mga Pinoy nga ginbuy-an gikan sa detention sa Russia. Suno ina sa Presidential Communications Office o PCO. Suno sa Philippine Embassy sa Moscow, naglupad halin sa Krasnoyarak kag nagsakay sa Air Flight SU-814 para sa connecting flight via Bangkok ang 24 ka mga Pilipino. Suno pa sa PCO ang magabalik ng mga Pilipino mag-aabot sa duha ka hugnat anom sa ilang mag-aabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sakay sa Philippine Airlines Flight PR 737. Ang nabilin nga 18 mag-aabot sa NAIA Terminal 1 sakay sa lain naman nga flight. Sang Biyernes ginanunsyo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-release ng 24 ka mga Pinoy kasunod sang iyang meeting kaupod kay Russian President Vladimir Putin sa sidelines sa ASEAN-Russia Summit sa Kazan, Russia. Ang nasambit ng mga Pinoy gindetain sang siyam ka bulan bangod sa immigration-related nga mga issue matapos nga nabiktima sang illegal nga mga recruiter.